Sa distrito sa Molo, Iloilo City, 77 anyos nga lalaki lakip ang iya bata, arestado sa kaso nga pagpatay. Si Zen Kilantang nakatutok, exclusive. Sa gahom sang warrant of arrest na dakpan ang mag-amay nga Sanday Salvador Montaño Sr., 77 anyos kagang bata sini nga si Henry bangod sang kaso nga murder sang tuig 2015 sa Barangay Boulevard Molo, Iloilo City. Ginaresto sang kapulisan ang duha sa banwa sang San Miguel. Suno kay Henry, wala sila nangamot sa pagpatay kay alias Boyboy. Ginatudlo siniyang iya utod nga nakabuno sa biktima. Ingira yung balay. Kaya naog yun ang manghod ko. Kaya katulog batay mo, nakibot ko rin na naog eh. Pagwa sa pertahan, narang laki na. May dala tubo. May dala tubo bla. Kaya muna tayo may dala man si manghod ko nga kutsilyo. Kaya nagpukutay sila na yun. Desidido naman sila nga atubangon ang panumbungon. No bail bond recommended ang ilang murder case. Kaya lang doon naglikaw lang kami. Detained na ang mag-amay sa Molo Police Station. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.